dughan imo nga nabihan bisan anong mabukit akong baktason para lang ang imo gugma akong nga maangkon. Ang gugma mo inday luyag kuman maagong daw sa ano kanami kung imo ako pangindahon. Ang imo nga yuhong nga kanami tulukon para lang nga makita dagat akong nga kabukon. Nunoy, pagtuto, sino sa inyo matuwaan ang akong pilipo? Kaisa lang ang akong tagipusoon. Sino? Sino ang biliw sa ina? Sa puso ni inay? Sino ang nananikiyak? Ang istorya sa pagiguma, malakadayo. Ay, sa inyo paglinay, sinuno'y nagpapalitan. Tutupag pagsuno'y nagpapalitan. paborito sa tanan. Kung ako imok doon, gutom, hindi mo mabatyagan. Buti naman hinday, ang ako nga dalon. Matampis kag mahagpok, tanan makaulong. Kung upod kita nga duwa, kabuhit matawhay. Sa akon nga buti, adlaw-adlaw ang talipay. Nungoy kag tuto, nagsagid mo man namin ang balot kag buti. Kag ako nakapili, kag sa akon nabatyagan, si Toto gid ang para sa akon dughan. Ay, ito ba ang napilihan?
Talong na pagkaon, ginambigan, ang produkto sa tao, inasali, kag la primera, mua!